Kag sa good vibes, mga nagapuyo sa nabukid nga bahin sa Himamaylan City ang gingkatuan sa nagkanalain nga mga ahensya sa gobyerno para dalon sa ila ang serbisyo sa gobyerno na lakip na diri ang COMELEC registration. Bisan ang batu-batuhon nga lagyan, mga banglid, suba, kag ang malawig nga biyahe, wala makapugong sa nagkaninain nga mga ahensya sa gobyerno nga malabot ang sitio Madaha, Barangay Buena Vista sa Himamaylan City. Sa post ng COMELEC Negros Island Region, tigayon sila nga nakarehistro sang 50 ka mga pumuluyo sa area. Las 6:30 sang aga sila nagbiyahe sa Himamaylan City proper, kag tigayon nga nalabot ang area las 10:30 sang aga. Wala sang kuryente ang area pero pinaagi sa generator set sa barangay na tigayon ang voters registration. Sunod sa kay Attorney Kenneth Horario, ang COMELEC officer sa Himamaylan City, mabudlay na sa mga pumuluyo dito ang manaog sa ilang lugar kay limitado ang transportasyon, gani sila na mismo ang nagsaka dito. Kaupod man sang COMELEC ang CSWDO nga nagpatigayon sang feeding sa lugar kag pagpanagtag sang hampanganan kag food packs. May medical and dental consultation, circumcision kag pagpanagtag sang bulong sang City Primary Care Facility. Ang Army may libre nga tuli kag gunting kag ang DepEd nagpanagtagman sang school supplies. Ang COMELEC ang nagpasalig nga kadtuan pagid ang iban nga mga nabukid nga mga area sang syudad para mapalapit ang serbisyo sang gobyerno. I tried my best kid nga dalon ang aton nga COMELEC sa mga malayo nga lugar, sa mga bulukid-bukid nga lugar. Kaya ako gapatibig nga ang tao dito mabudlayan kung manaog pa sila sa proper. So why not kami mismo ang magpalapit sa tao?